Banan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ka mo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Minutong nakaligad sa taknang lasi sa aga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition ng DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Martes, Pebrero 8, tuig 2022. Kagaron sa tunang mga pangulong dinalaan sa top story of the day. Russian President Vladimir Putin kag French President Emmanuel Macron nagsapol sa Moscow. Putin nagpagwasang statement angot sa deployment sang tropa sa Ukraine border. Samtang sa mga nagapangulo nga balita lokal, COMELEC, may pahanumdum kadungan sang pagsugod sang campaign period para sa national candidates sa subong adlaw. Campaign poster sa mga kandidato, i-regulate naman sa COMELEC sugod subong adlaw. Kick-off sang vaccination sa mga kabataan nga nag-edad sang 5 katuig tubtob 11 anyos sa Bacolod, pati gayunon sa Riverside Medical Center. Apat sa balay o kung kabalay sa Banwasing Isabela, nasunog 150,000 pesos ang balor sang halit. Lalaki na lumos sa isa ka resort sa syudad sang Cadiz. Samtang Mayor Isko Moreno nagpanguna sa inaugurasyon sang bagong housing building para sa mga informal settlers. Sa mga nagapanguna nga balita national, mga kandidato sa national positions may tagsa ka proclamation rallies kadungan sa pagsugod sang campaign period. Presidential debates sang Commission on Elections, posibleng iisol sa bulan sang Marso. Presidente Rodrigo Duterte wala sang pagasuportahan nga bisan sino nga presidential candidate sa 2022 elections.
sa nagapanguna nga balita international. US President Joe Biden kag German Chancellor Olaf Scholz nagsapol sa White House. Queen Elizabeth II nagmarka sa ika-70 nga tuig nga pagpungko sa trono. Sa balita sa negosyo, Land Transportation Office nagpaandam sa publiko batok sa mga fixers nga nagatanyag sa ila nga magproseso sang driver's license o kun student permit nga libre. Balita sa inampang, mga atletas ng Russian Olympic Committee kag Canada sa Beijing Winter Games nagsuksok sang face mask matapos na delay ang pag-abot ng resulta sa ila COVID-19 test. Balita sa entertainment, Neri Naig may surprise. Sayabana nga si Chito Miranda kadungan sa pagselebrar sini sang iya kaadlawan. Sa balitang espesyal, law graduate nagkuha gyapon sang bar examination bisan manog bata na. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa takna ng Zaga. Nga mo nga pag-abi-abi sa inyo, di man ka mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa nilizuan sang inyo mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fan page kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kagaron sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa ato na nga top story of the day sa Balita International. Matapos ang meeting aging panigayon nanday French President Emmanuel Macron kag Russian President Vladimir Putin nagpatigay ng mga inisang joint news conference. Sa kay Putin, nagapadayon sila sa pagbayluhan ay isang panulukan ni Macron ng isa man sa mga chairs ng European Union tuhoy sa proposal nga ginpasa sang France sa NATO. Nalakip sa ilang mga ginistoryahan ang non-expansion sang NATO kung sa din ginapamatukan sang Russia ang pagsulod sang Ukraine sa alyansa. Suno kay Putin, wala ginpamatian ang iyang mga proposal sa response nga nabaton sini nagikan sa NATO. Sunod diri, apisar nga mayara sang kinamatarang ang mga Western na partners nga magpili. Hindi naman obligado ang alyansa nga magpasulod sang tanan nga miyembro. Gindiskusyonan man ni Putin kag Macron ang tuhoy sa open door policy sang alyansa. France is also the chair of the European Union. We continued exchanging views on the Russian proposals submitted to NATO on long-term security guarantees. Those include 3 basic points: the non-expansion of NATO, the non-deployment of strike systems along Russian borders, and the reversal of the security infrastructure to 1997 when the founding act was signed between Russia and NATO. Sadly, our proposals were ignored and the response that we received from NATO. Si Russian President Vladimir Putin. Samtang gimpag naman ni Macron ngayon sa critical crossroads ang kontinente sa meeting nila sa Moscow ni Russian President Vladimir Putin. Kahapon, nagkitaay Sunday Putin kag Macron sa Kremlin. Nagpungkos ang 20 feet nga kalayoon sa isa ka long table. Agod nga mamintinarang social distancing kag nagistoryahan ay tuhoy sa tensyon sa tuwas ng Russia kag West bangod sa Ukraine. Sa isa ka televised opening remarks, gindayaw ang Russian President ang France sa pagtesting sini nga masulbarang importante nga mapamangkot sa European security. So kay Macron, nagalamin nga ang meeting nga magasugod sa proseso sang de-escalation. Kagin pahayag nga importante gid ang ila paghinud-ano na gud masiguro ang seguridad kag stability sa European continent. Ginaduso ni Macron ang mas conciliatory approach kay Putin. Inikangay sa tikang sa Estados Unidos kag Britanya kag nakahinon-ano naman ang duha ka mga presidente sang makapila ka beses paagi sa telepono. Sang Lunes, ginpayag sang tagpamaba ni Putin nga si Dmitry S. Peskov nga nakagalaom ang Kremlin sang malawig kag maunod nga paghinon-anon sa meeting kag working dinner. Sa venue sang meeting, 4 lamang ka mga personang yara, lakip nang duha ka mga presidente kag ang ila mga interpreters. This situation, which relates to Europe and currently
it's very concerning for both parties. And today in our continent, we see a critical situation. That's why we should assume the responsibility. In fact, we put the basis in order to get the open dialogue which started in 2019 in St. Petersburg. And I think it's really very sincere dialogue which is really required in order to provide for the European security on the whole continent. Si French President Emmanuel Macron paagi sa interpreter. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 8 minutos nang nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita lokal. Ginatahag sang Acting Provincial Election Supervisor sang Negros Occidental ngang pagpatigan sang kampanya sa mga nagapapili sa national position sa subong nga mag-aumpisa na ang campaign period. Ang magabase man sa alert level status sa isa ka local government unit kon LGU. Nibroan nga sumugod-subong adlaw Pebrero 8, umpisa na sang campaign period para sa mga kandidato sa national positions, tubtub na sa Mayo 7. Kadungan sini, una na ginpagwas ang COMELEC Resolution number 10732 kung sa rin na pagkita mga guidelines sa kandidato sa pagpangampanya. Kalakip na diri ang pagpatigayon sang in-person campaign, meeting di avance, public rallies, kag mga motorcades. Sir kay Atty. Roberto Salazar, ang pagpatuman ang magadepende man sa kung ano ang alert level status ng LGU. Ilabi na nga ang nationwide ang paghahimo niya kampanya sa mga kandidato. Kalakip na diri ang paglimita sa makaupod sa in-person campaign o kung paglimitar sa makatambong sa mga public rallies. Patag ni Atty. Salazar nga antes pa man makapatigayon sa kampanya ang kandidato sa isa ka lugar, kinahanglan nanay sa mga ini nga mag-apply sa Regional COMELEC Campaign Committee o kung RCCC agud magkuha sang permita. Sa tiyon nga makakuha na sang permita ang RCCC, ang magapahibalo naman sa provincial city o municipal COMELEC campaign committees nga ang mga kandidato ang may aplikasyon na sa pangampanya. Ang ating pag-regulate sa huling mga campaign activities, actually nasa digman sa alert level system. Ginagap nato ang alert level system na gina-impose sa National IATF. Kaya kung alert level 1, of course, medyo ligwana, wala iya gawa restriction. Kung alert level 2 hanggang 3, daw may mga restrictions na. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Acting Provincial Election Supervisor Atty. Roberto Salazar. Kadungan sa pagbukas ng campaign period para sa national position subong adlaw, istrikto man nga igapatuman sa COMELEC Negros Occidental ang pag-regulate sa mga campaign posters. Patag ni Acting Provincial Election Supervisor Atty. Roberto Salazar nga pagapaluson sa mga ini ang dalagkong ang campaign materials bisan pagyara sa pribado nga propiedad kun ini ang wala nakasunod sa standard size nga 2x3 santo sa COMELEC resolution. Magkatukod ang COMELEC sa task force backlash nga pagabugusan sa COMELEC personnel sa Department of Public Works and Highways o DPWH, Philippine National Police o PNP, Armed Forces of the Philippines o AFP kag iban pang mga government agencies nga iga-deputize sa gudmangin katapos ang COMELEC task force backlash. Patag ni Atty. Salazar nga kung anong nakapagkit sa COMELEC resolution number 10732, amo man ang dapat nga masunod sa piya kabahin. Aminado man ini nga hindi pa nila matandog ang mga campaign material sa mga local officials bangod sa Marso 25 pa ang campaign period para sa local positions. Supposedly, ma-start man kami kanil pagkakasman for the national elective position only. Ang local na hindi nato na pwede kakaso kaya wala pa mag-start ang ila campaign period. Kaya di klaro man na sa jurisprudence sa Rosalinda Pinera versus COMELEC nga they will only. Sa liwat, nabatian si Negros Occidental Acting Provincial Election Supervisor Atty. Roberto Salazar. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga sa iban pa nga balita lokal. Ginpahayag sa Executive Director sa Emergency Operations Center kung EOC nga patigayon sa Riverside Medical Center ang kick-off sa pediatric vaccination sa edad 5-11 anyos sa Pebrero 14. Pahayag ni M. ang isa kagatos ka mga kabataan ang ilang pagabakunan sa kick-off ceremony samtang iban ang paghahimo na sa 3 ka mga gindesignar nga mga eskwelahan. Apang sa karon wala pa nakabato ng syudad sang notice of shipment na tuhoy sa gamiton nga Pfizer doses. Pasalig naman sa opisyal nga madayon ang pagbakuna sa syudad sa Bacolod sa Pebrero 14. Aminado naman si Ang nga ang manubo ang numero sang 5-11 anyos nga nagparehestro kung salin ini ang nagdangat lamang sa 5,000 apisan nga ang projected population sa nasamit nga age group ang nagahamboy sa 79,000
National. Ang mga makabahin sa kick-off ang nakabase naman sa first register, first serve basis. So kay ang matapos ang kick-off ceremony sa Riverside Medical Center, pati gayon na sa tato ka maginpili ka mga eskwelahan ang pagbakuna. Ready na kita ya February 14. Kick-off din na iya. Hinay, just high ang nag-register. Actually, aral lang sa mga 5,000 sa 79,000 na projected population sa 5 to 11. So, ang ato nga kick-off will be at Riverside. Then we will expand sa local schools na ginaplanuhan sa Si Bacolod City EOZ Executive Director M. Legaspe ang Ginalaw man ngay paidalom sa alert level 2 ang syudad sa Bacolod sa tiyon nga magpabiling nga manubo ang kaso sa COVID-19. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bacolod EOC Deputy for Medical and Data Analysis Dr. Chris Sorongon, ginpaig sini nga ang COVID cases sa syudad ang yara sa moderate risk kag sa sulod sang 4 ka adlaw ang yara lang sa 2 digit ang na-record nga kaso. So kay Sorongon, wala man nabutang sa critical risk ang hospital utilization rate ang mga hospital sa syudad sa Bacolod. Sunod riya, kung magpadayon ang manubo nga kaso kag mapabiling nga wala nabutang sa critical risk ang hospital utilization rate, ginalauman nga mabalik sa alert level 2 ang COVID status. Bangod ang alert level 3 status ang tubtob lang sa February 15, 2022. Nagapanugyaman ini sa mga pumuloy nga magpabakuna kag magsunod sa minimum health protocols agon malikawan nga matatnan sang COVID-19. Ano nakita, moderate risk na nga ito nga cases, tapos sa ato nga capacity utilization rate, wala man tayo nabutang sa critical, so okay kita. So if you look at the figures, most likely if we sustain this in the next week, manaog kita sa alert level 2. Hindi nga February. Sa February 16. Until kay di ba lang ito nga alert level 3 is February 1 to 15. So there's a big possibility nga manubo kita sa alert level 2. Nabate na pahayag ni Bacolod EOC Deputy for Medical and Data Analysis Dr. Chris Sorongon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 15 minutos sa nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Nagpanaog na sang assumption of jurisdiction ang Department of Labor and Employment kung dole nga nagamando nga hindi na pagdayunon ng strike sang Seneco Union of Rational Employees kung cure kag ibalik na ang normal nga operasyon sang Central Negros Electric Cooperative o kung Seneco. So kay Engineer Jose Tanyungon, OIC General Manager sang Seneco, nagpatayon sila kahapon sang meeting sa National Conciliation Mediation Board o kon NCMB. Ang pangula sila sang nakasugtan, may kang tanan sa ginahinyo sa mga empleyado nga ma-release ang ilang collective bargaining agreement o kon CBA. Madumduman nga mayoriya sa mga katapos ang cure ang nag-ugyon nga mapatigayon ng strike kasunod sa resulta sa nangin strike vote sadtong Enero 29. Matapos ang meeting sa NCMB kahapon, nakabaton man ginayon ang management sang Seneco sang assumption of jurisdiction gikan sa dole nga nagamando nga hindi nagpagdayunon ang strike bangod daga panguna nga ginaamligan sang ahensya ang general public nga mahimo maapektuhan. Patag ni Tanyungon nga magapadan ang negosasyon may kangtanan sa CBA. Pasalig sang OIC General Manager nga kung mapasaka sa 95% ang collection efficiency santo sa ginahinyo sa National Electrification Administration kon NEA, mahatag man sang management ang CBA. Sa karon mangin kaangayan ay isang alkansya ang benepisyo sang mga empleyado. After sa among meeting, nakabaton kami assumption of jurisdiction from Department of Labor and Employment nga sila pwede sa strike at back to work na back to normal lang sa Nico. Pero ang amon nga negotiation sa CBA, sige na iagapon. Hindi na madayon ang strike. Ang amon na lang nga negotiation, amon na ang amon nga padayonon. Si Engineer Jose Tanyongon, ang OIZ General Manager sang Seneco. May mga motibo na nga ginalantaw sa Bacolod Police Station 10 sa paglutang patay kay Joseph Huxon sang wala pa makilala nga suspitsado sa Purok Nara. Barangay Handumanan syudad sa Bacolod sa Biyernes ang gabi. Madumduman nga nagalakad si Huxon, manuglibod sang paras kag nagahimo sang handicraft sang may lalaki nga nagasunod sa iya. Ginto parang kaginali na lamang nga ginlutang. Matapos giiniginlutang, nagpalagyo ang suspitsado sa tubtob sa karon na wala pa makilalaan kag nakagsakay sa motorsiklo. Nakaguminis ang pila sa ulo nga gintunan sa iyang kamatayon. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Richard Fajarito, Station Commander sa Bacolod Police Station 10, isa sa mga motibo nga ilagin na lang tao among personal grudge bangod na hibuluan nga madamo sa atraso sa iban nga tawo ang biktima. Sunod kay Fajarito, nagapangatubang inisang kung nagapangutang inisang baboy sa slaughterhouse kag wala ginabayaran. May mga impormasyon man nga silang nabaton nga nagbalik na inis o kung nagbalik inis sa bisyo sa illegal nga droga bangod ini ang anay drug surrenderiya. Sunod sa mga residente sa lugar, na priso sa to sa Muntinlupa si Huxon bangod sa kaso sini nga pagpangawat. Nahibuluan man sa ilang investigasyon nga nakainom ang biktima sang siya ang ginlutang. Sa karon, wala pa makilalaan sa mga kapulisan ang suspitsado kag nagapadayon pa ang ilang nga investigasyon.
baybayon. Unay na tanaw namon dira ang personal grudge no, like tungod nga sa amon nga pagpangusisa dira sa area kung sa lugar niya damo man ini siya mga atraso bala sa ibang nga tao pareho sa nga hinukuhaan niya sa mga baboy siguro wala nga mabayran kada isa pa tungod nga isa man ini siya ka drug surrenderer so hindi man malayo basic man isa man ini sa kabangdanan no. Nabate na pahayag ni Police Major Richard Farito, ang Station Commander sa Bacolod Police, Station 10. Sa iban pang balita lokal, nagdangat sa 150,000 pesos ang balor sang kalitan nga gintugas ang sunog nga nagduntad sa Siandalicante, Barangay Bungahin, Isabela, Negros Occidental. Sunod kay Fire Officer 3 John Michael Tolosa, Officer in Charge sa Isabela Fire Station. Ang kalayo nagumpisa pasado na 5 sang aga kahapon kung sa rin na kontrolaran nila 5:50 na sa amuman nga aga. Ini ang nagresulta sa 3 ka mga pamalay. Ang totally damage kag isa ang partially damage. Ginapayag nga nagumpisa ang kalayo sa balay ni Narciso Villarico. Kangay sa balay sini, totally burned man ang balay na Day Kenalda kag Azeline Villarico. Samtang partially damage naman ang balay, ginapanagiyahan ni Lucina Rama. Magapaligayan pa sa follow-up investigation ng Isabela Fire Station agud matumod ang matudtod nga gintunaan sang kalayo. Bangod sa semi-concrete ang balay kung sa rin humana sa light materials ang nababaw nga bahin sini, madasig naman nga naglaptang kalayo padulong sa Tiangge sang pamilya Villarico kasumuman sa mga kaingod nga balay. Nabudlayan naman ang mga bombero sa pagsulod sa lugar, bangod ginhawanan lang ang mga ginhawanan lang nga kampo sang tubo ang ilaalagyan bangod wala pa nakuha ang mga nagkalatumbang nga puno sang kahoy sa mayor nga dalan. Ginapakamay naman ni Tolosa nga wala sa nasamaran sa insidente. Ang sunog ang na-fire out las 6:30 sang aga kahapon kaga ini ang nagdugay bangod man sa mabaskog nga huyop sang hangin nga nagapaibwal pa sa kalayo. Ang nasunog naman, bali 3 ni ka totally born, kag isa ka partially. Ang nag-iyasin 3 ka balay si Narciso Villarico, kag si Kinal Villarico, kag si Narciling Villarico, amon sila tanan ng totally born. Kag ang isa ka partially, si Mrs. Lucina Rama. Sa pag-investigar ito namon na nag-start din ang kalayo dito sa kay Narciso Villarico, pero may kandak pa kami di follow-up investigation. Si Fire Officer 3 John Michael Tolosa ang officer in charge sa Isabela Fire Station. Para sa katapusan nga balita lokal, isa ka lalaking nalumong sa isa ka resort sa siyudad sang Cadiz. Ang biktima kilala kay John Luis Espeda, 23 anyos, residente sa Barangay 14, siyudad sa Bacolod. Sunod kay Commander Joe Luis Mercurio, bago nga commander sa Coast Guard Station Northern Negros Occidental. Nakabaton sa tawag ang Coast Guard Substation Cadiz City alas 3:33 ng hapon. Nanungod sa nalumos ng lalaki gikan mismo sa Human Resource Office sa Lakawon Island Resort ang EDSPA. Gilayon naman ini nga girespondihan sang Coast Guard Substation Lakawon First kaga makapatuga o kung makapatigayon ang mga inisang shore operation. Pagabot sa mga iniyang nga niyara na ang lawas sang biktima sakay sa boat number 3 sang resort sa nga MBCA kaginahulat na lang ang 7 pasining nga kaupdanan sa pag-get together sa isla. Naibiluan nga 8 sila ang kululupod nga nag-get together sa resort. Apang sa nasambit nga tion, ang mga kaupdanan ni Espeda ang nagbalik na sa ilang accommodation room kag may ara man nga nagpaway sa cottage. Samtang ang biktima naman ang nagpabilin sa baybay kag nagpaligo nga nagaisahanon. Nasapuan na lang ang isa pa ka island ako na nasapuan sa isa pa ka island guest. Naging kilala kay Jasper Geronimo nga nagalutaw ang lawas ng biktima gani gilayon ini nga nagtawag sang lifeguard nga mo ang nagpatigayon sa cardiopulmonary resuscitation o kon CPR. Alas 5 sang hapon, ang biktima ang nahimo nga matransfer sa Don Bernard Emergency Clinic sa siyudad sang Cadiz. Apang ini ang gindeklarar nga dead on arrival. Sa to sa inisyal nga impormasyon, ang biktima ang nakainom sang makaulubog nga limnon sang siya ang nagpaligo sa baybayon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa takna nga 6 aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition, mga detalye na sa mga nagapanguno nga balita national, international kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa
COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga Color. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa tak na ang nasisaga. Padayon ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Borgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa dugang pa nga mga balita, ginpangunahan ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso kahapon ang inaugurasyon sang 15-story Condominium 1, isa sa mga government infrastructure projects nga ginpromesa sini kag natuman sang 47 anyos nga local executive. Agod nga mabatak ang kabuhi sa mga tao sa syudad sa kampanya zini sa pagkalkalde sang 2019. Sunod sa alkalde, nagalaw mini nga sa gamay nga pamaagi na batak sa niya ang antas sang pagpangabuhi sang mga ini. Kung sa diin, ang mga natilawan sa mga manggaranon ang matilawan man sang mga pigado. Sa karon ini nga adlaw sang ginhimo sang Ginoo nga sa gamay nga pamaagi ang equality ang amat-amat nga nagakabatyagan sang mga pumuluyo. Kaapod sa Twin sini nga Condominium 2 ang kapin 1 billion pesos nga housing project nga napahamtang sa isa ka pinakadako nga slum sa bilog nga kalibutan ang makakamudar sang kapin 326 ka mga pamilya sa 44 square units o kon square meter units nga ang kada isang mayara sang duha ka kwarto, dining room, kusina, kasilyas kag living room. Oras sa Bombo Radio Philippines, 6 minutos na nakaligad sa tak na nga 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Kadungan sa pagsugod sang official campaign na period para sa mga luyag magpapili sa national position sa 2022 elections. Subunga daw, ginpili sang kalabanan nga tandems para sa presidential kag vice presidential positions nga magpatigayon sang proclamation rally sa ilang mga banwa nga gindakuan. Magpatigayon sang proclamation rally si Vice President Leni Robredo sa kag Senator Francis Pangilinan sa Magsaysay Avenue, Naga City. Subunga daw, na 5:30 sang hapon. Ginadauman naman nga magahatag sang mensahe ang senatorial bets sang tandem. Antes ang Grand Rally, magapadulong si Robredo kag Pangilinan sa Camarines Sur sa aga kag magapatigayon sang Holy Mass sa Basilica of Our Lady of Peña Francia alas 4:30 sang hapon. Iga stream naman
sa Facebook. Ang proclamation rally nga pati gayunon na nanday Senator Panfilo Lacson kag Senate President Vicente Soto III Zamos Grandstand Cavite las 5 sang hapon. Samtang magapatigan sa proclamation rally sa Senator Manny Pacquiao kag Congressman Nalito Atienza alas 3 sang hapon sa General Santos City. Sa Mayor Sco Moreno Dumagoso kaupon si Dr. Willie Ong ang magapatigan sini sa Kartilya ng Katipunan o kon Bonifacio Shrine, Manila alas 4:30 sang hapon. Sa Philippine Arena, Ciudad de Victoria, Santa Maria, Bulacan naman, paghahiwato nanday Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Mayor Sara Duterte ang ila proclamation rally kag hugot nga iobserbar ang minimum health protocols. Pati gayon na naman, nanday Labor Leader Leodo de Guzman kag Vice Presidential Aspirant Walden Bello sa bantayog ng mga bayani sa Quezon City. Ang ila proclamation rally alas 6 tub las 9 ang gabi. Subong adlaw ginbuksan ang campaign period para sa national candidates kung sa din Santos sa COMELEC Resolution number 10730. Ginadumilian ang pagpangampanya sa Abril 14 kag 15 among Monday, Thursday kag Good Friday subong man sa Mayo 8 kag 9. Posible nga ma-postpone sa bulan sa Marso ang patigayunon nga presidential debate sa Komisyon ng Elections. Una naging pahayag sa COMELEC nga mag-host ini sang anom ka mga debate para sa presidential kag vice presidential contenders para sa May 9 election sa katapusan sa Pebrero. Sunod kay Eliza David, Education and Information Director sa COMELEC, sa karon naga-coordinate pa ang poll body sa media networks kag iban nga partners kag nagapangayo pa sang NBank approval para sa debate guidelines. Nagalaw mini nga sini nga simana maaprubahan ang guidelines. Sunod sa opisyal, posible nga ma-delay ini sang gamay kag magtupa sa una nga semana sa Marso. Nagahingyo naman ini sang dugang nga tion para sa preparasyon kag kon masuguran ini na ang magapadayon. Una naman nga ginsaylo sa COMELEC ang ila deadline para sa posting sang certified list of voters sa Marso 29 humalin Pebrero 28. Samtang on time naman ang printing sa mga balota kag wala sa karon ang may ginapangatubang nga problema suno kay David. 29 minutos na nakaligid sa takda nga sa isaga sa dugang pangabalita lokal o nasyonal. Gimpay naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga walay nisang pagasuportahan maskin sino nga presidential candidate sa 2022 elections. Magluwas lamang kung mayroon inisang makita nga compelling rasons sa masunod nga binulan sa Talk to the People sa Presidente kagabi. Gimpay sini nga halos tanan nga nagapapili bilang Presidente ang nagapangayo sang iya suporta. Sunod ri, posible nga sa ulihi makatagin isang abiso, endorsement o kung bulig kung kinahanglan, apang sa karon wala nisang ginasuportahan. Suruzeya, posible nga magbago pa ang iya panghunahuna kung mayroon isang makita nga compelling rason nga magasuporta siya sa isa ka kandidato. Una na gipahayag ni Duterte nga iya pagatumuron ang mga korrupt kag wala nagakadapat nga presidential bet sa nagkakaiguntion. Gipahayag man sini nga kwalipikado ang tanan nga presidential candidates apang nagaduha-duha ini kung dapat nga magnegosyar ang mga inisang kalinong sa mga komunista. Pagod siya ang nagapati nga ulihin ang tanan para sa peace talks. Almost all of the candidates in one way or the other communicated to me makipag-usap, hingi ng suporta. I may, in the end, if I see that it would be my advice and maybe endorsement would help kung kailangan. But at this time, I am saying that I'm not supporting anybody. Gusto ko kasi maglabas na puro ko kaibigan. Unless there is a compelling reason really for me to change my mind and decide to support a candidate. But until now, wala akong nakikita danger. Ang kabahin sa pagpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Para sa katapusan nga balita nasyonal, nagapabili ng Pilipinas sa moderate risk classification para sa COVID-19 suno kay Health Secretary Francisco Duque III. Sa Talk to the People ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi, gimpahayag ni Duque nga ang National Capital Region, Caraga, Cordillera Administrative Region, Region 6, 2, 7, 1, 4A kag 3 ang yaraman sa moderate risk classification samtang ang Region 8, 5, 4B kag Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang naginakabing nga low risk. Nagpabili naman nga high risk ang classification sa Region 11, 9, 12 kag 10. Kahapon, nakarecord ang pungsod sang 6,835 kadugang nga kasos ng COVID-19. Ganiyara ng nationwide tally sa 3,616,387. Ang ating bansa, Mr. President,
President and fellow cabinet members. Ang classification po ng Pilipinas ay nasa moderate case classification mula sa high risk noong nakaraang linggo, habang may 4 na rehiyon na lamang sa Mindanao ang nananatiling nasa high risk. Ang ating naman healthcare utilization rates ay nasa low to moderate risk. At sa kabila ng nakikita natin kung pagtaas ng bilang ng mga namatay nitong Enero, ipinakita ng ating whole genome sequencing ng Omicron variant ay nadulot ng mas napakamababang bilang ng severe at critical cases pati mga deaths. Nabatian ang pahayag ni Health Secretary Francisco Duque III. Samtang ginalantaw sa national government nga makabakuna sang tubtob 6 kamilyon nga mga persona. Lakip na ang mga minor de edad sa ikatatlong round ng bayanihan bakunahan. Campaign suno kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Sa Talk to the People, ginpahayag ni Galvez nga ang vaccination na mag-cover sa mga nag-edad 12 anyos pasaka sa February 10, tubtob February 11, 2022. Sunod sa iya, plano nilang magka-administer sa primary dose sa kapin 2 kamilyon nga individual kag booster dose sa 4 milyon ka mga persona. Ginrekomendar man sini ang pagduso sang administrasyon sa booster shots agon makahatag sang dugang nga proteksyon bangod mag-aabot ang adlaw nga pagkatapos sa 3 o 6 kabulan. Mag-aamat-amat dula ang epekto sang bakuna. With our successful series of Bayanhan Bakunahan Part 1 and Part 2 nationwide, we will be launching again another National Vaccination Day on February 10 and 11. This is intended to capture all ages from 12 and above with priorities in echo zones and primary doses for A2 and A5. Ang intention po natin, Mr. President, ay magtala po tayo ng 2 million individuals for primary doses at 4 million doses for boosters. So we will recommend, Mr. President, na we have to push for the administration boosters to provide additional layers of protection. Kasi po, darating pong araw talagang after 3 months to 6 months, mayroon na pong waning effect ang ating mga vaccine. Nabatian si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Kahapon, ginsuura ng vaccination sang mga nag-edad 5 katuig tubtob 11 anyos sa National Capital Region. So kay National Vaccination Operations Center, ang national rollout para sa nasambit nga age group ang magasugod sa February 11. Ginpangunahan ni Health Secretary Francisco Duque III ang pilot rollout sa vaccination sa Philippine Children's Medical Center, kung sa rin kapin 85 ka mga kabataan ang gintublukan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa atak ng sa aga. Sayado kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita international. Gimpayag ni President Joe Biden ngayon kaso nga pilihan sa Russia nga i-invade ang Ukraine. Handa kagawpod sa Estados Unidos ang Germany kag preparado man ang NATO sa meeting kag joint conference ang ginpatigayan ni Biden kagawpod si German Chancellor Olaf Scholz. Ginatag sa presidente nga wala sang issue sa global importance nga wala nagabuligay ang Germany kag ang Estados Unidos. Nakikita si Biden kay Scholz sa Oval Office samtang nagapadayon sa pagpreparar ang Western countries sa invasion sa Ukraine matapos ang 100,000 Russian troops ang ginpahamtang malapit sa borders ni. So kay Biden, ang Germany isa sa pinakamalapit nga ally sa Amerika. Nagpromesa ni nga may matabo nga severe nga konsekwensya kung may matabo nga malain sa Ukraine apang mas duwag sa Estados Unidos ang diplomasiya. Sunod diri, nagahimo sila sang tikang agud mapunggad ang Russian o kon Russia aggression sa Europe kag i-address ang mga pagpamahog tugas ang China kag agud mag-promote sang stability sa Western Balkans. Germany is one of our most important allies in the world. There is no doubt about Germany's partnership with the United States, none. With regard to helping Ukraine, one of the largest contributors financially to Ukraine has been Germany. Germany has been in the forefront of making sure of providing economic assistance. You also asked the question, you asked so many, I can't remember them all, but in terms of the U.S. media saying Germany is not reliable. Germany is completely reliable. Si US President Joe Biden. Nagakomporme naman si Scholz sa mga pahayag ni Biden. Lakip na ang sanctions nga ipatuman. So Zaya, mangindako ang baylo kon atakihon sa mga militar ang Ukraine. So kay Scholz, ang Germany nagapakigangot sa Estados Unidos kag sa mga allies niya go finalize ang ila plano nga sanctions apang sunuzaya pinaagi ni sa diplomasiya. Lakip na ang ginatawagan Normandy format talks kaupod ang France, Ukraine kag Russia. Sunod saya, ini ang tuhoy sa pagpugong sang gyera nga magluntad sa
Europe. Bestätige zunächst mal, dass wir I can confirm that we work closely with the United States of America, and Joe Biden and I are working closely together as well. We are prepared for all kinds of situation, and that's part of what we do when we say we prepare sanctions. That means we need to be able to react at any time, and this is happening. Si German Chancellor Olaf Scholz paagi sa interpreter. Para sa katapusan nga balita international sa London, kinmakahani ka 70 nga tuig ni Queen Elizabeth II sa trono pinaagi sa pagpalupok sa mga kanyon kag ginsiguran ang tuig sang selebrasyon agod hatagan sang honor ang longest serving monarch sa Britanya. So kay Bombo Correspondent Ramel Isugon, nagikan sa United Kingdom, alas 8 sa gabi, oras sa Pilipinas, samtang udto naman sa London. Nagpatigayan sang 41 ka mga gun salute ang King's Troop Royal Horse Artillery Unit, nagikan sa Green Park malapit sa Buckingham Palace. Pagkatapos ng isa ka oras, nakompleto naman ang 62 shots nagikan sa Tower of London, ang historic Royal Palace kag balay sang Crown Jewels. Ang seremonya ang natabo sa isa ka adlaw matapos ang Accession Day, petsa sa nga 1952 kung saan napatay ang amay ni Princess Elizabeth nga si King George VI, kag siya ang nangina reyna. So kay Lieutenant Colonel James Shaw sa nga Hunyo 2, nagpatigayon man sila sa nga birthday parade sa nga Queen kung saan 1,400 ka mga tropa ang nangin involvado kag sang June 5. May pageant kag involvado man ang Armed Forces. Ang Green Park salute ang ginaligipan sa nga usual 21 gun salute kag may extra nga 20 bangod ini ang yara sa Royal Park. May dugang pang 21 ka shots sa Tower of London bangod ining syudad sang London. Ang 4-day Jubilee weekend ang magasugod sa Webes June 2. Apisar nga patigayonon sang ang mga events bilog nga tuig agud datagan sang honor ang 95 years old nga reyna. Nga sa iya sini nga pagsaulog sa nga nasambit nga mga 100 platinum, very simple lang gid ini no, simple lang nga okasyon sa isa ka daw matawag naton nga hall nga gin-atinan sa nga iya nga invited nga mga pensioner kag subong man mga madamo nga mga local charities. Nabati na pahay ni Bobo Correspondent Ramil Isugo nagikan sa United Kingdom. Para sa aton nga balita sa negosyo, nagpaandam ang Land Transportation Office sa publiko batok sa mga fixers nga nagkatanyag sa ilang mga magproseso sang driver's license o student permit nga libre. Ini matapos may nag-file sa complaint batok sa isa ka online fixer nga ginaligar nagtanyag diri sang package deal agud makakuha sang student's permit. Sunod sa complainant, hindi na kinahanglan sang meet up kag lunsay online ang ilang mga transaksyon. Gintanyagan sang fixer ang complainant sang 4,300 pesos nga package deal nga ginalakipan sang isa ka student permit, isa ka theoretical driving course kag medical examination nga sarang nga maproseso sa sulod lamang sang isa ka adlaw. May araman sang isa ka empleyado sang LTO nga nabiktima sa online fixers matapos gamit ang iya nga pangalan. Nagpanugan si LTO Chief Assistant Secretary Edgardo Galvante sa publiko nga magpatigayon lamang sa transaksyon sa mga LTO officials sa ilang opisina. Sunod diri, kanugon sa mga persona nga nagagamit sa fixers bangod kung ano ang matabo sa mga ini. Hindi sila maprotektahan sa peke nga lisensya kag kun madakpan magapangatubang pa sang kaso. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may bilang 51 pesos and 2 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may bilang 6 pesos and 55 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may bilang 37 pesos and 93 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may bilang 13 pesos and 60 centavos. Kag ang isa ka euro may bilang 58 pesos and 51 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded nagabalor sa 62 pesos and 75 centavos, tungtol 63 pesos and 74 centavos. Ang premium nagabalor sa 63 pesos and 75 centavos, tungtol 65 pesos and 17 centavos. Kag ang diesel nagabalor sa 52 pesos and 94 centavos, tungtol 54 pesos and 74 centavos. Para sa ato nga balita sa hinampang, nagsuksok sa medical mask samtang naghambang ang mga atleta sa Russian Olympic Committee kag Canada sa Beijing Winter Games matapos na delay ang pag-abot sang resulta sa ila COVID-19 test. Nakuha sang Canada ang kadalagan sa score nga 6-1. Apang sila makampang, nagulat pa ang mga inisang kapin isa ka oras bangod wala pa nakagwa ang COVID test resulta sa mga players ng Russia. Sunod kay Natalie Spooner, hindi sila luyag ibutang sang ilang mga coaches kag medical staff sa risgo. Ang Olympics sa Beijing ang patigayon sang closed loop
o kung closed loop bubble kung saan dapat ka magsuksok sa face mask ang tanan na magluwas lamang kung nagakumpita. Nagpaidalom sa RT-PCR test ang tanan nga yara sa bubble kahapon kag matapos ang pagistoryahanay sa tunga sang duwa ka team na isugtan nga suguran na lamang ang match nga nagasuksok sa face mask ang tanan nga mahumalampang. Ginukas naman sa mga Russian players ang ilang mask sa third period matapos nagbuang resulta nga negatibo sila sa virus. Sunod sa Russian players, wala sila sang may ginhimong abalain kag nagpakuha ang mga inisang COVID-19 test alas 8 sang aga kaangay sang pagsulundan. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 42 minutos na nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Kagkaroon sa ato naman yung showbiz news. Ginsorpresa ni Neri Naig ang yabana nga si Chito Miranda sang isa ka yate kadugan sa pagselebrar sini sang iyang nga kaadlawan. Wow ha. Sa Instagram nagpost si Neri sang litrato sang yate sa sulod kag sasagwa sini sa caption gin-greet ni Neri sang maayong nga kaadlawan ng bana kag ginpakigbay ng iyang nga sorpresa. Ginduga man sini nga may bago na sila nga yate nga daw ka nga isang dako ka speedboat apang mayara sang bedroom mini sala kag banyo. Suno kay Neri maay gid nga himon nga tambayan kaupo ang ila pamilya kag abyan kag manami man gamiton mag-fishing nga mong hilig man sang iya nga bana. Ginpangalanan sini nga Margarita ang yate nga mo man kunta ang iya luyag nga pangalan sa iya bata kun nangin babayi ini. Suno siya pagarentahan sini ang yate magdugay kag sarang man nga magtener sa ila beach condo ang mga luyag magbakasyon. Sunod diri wala pa sila sang jet ski apang iyay ni ginasuptan sa karon. Para sa aton nga Bombo Health News, ang mouth sores o konsingawa ang common nga nagatubo sa tawo. Ini ang pagbanog sa soft tissue sa aton baba kag makaapekto sa pagpangabuhi sa tawo. Ining nagatubo sa bisan din nga soft tissues sang aton baba, kalakip ng aton bibiga, sa aton nawunga, aling ang gaga, dila kag pila ka bahin sang aton nga baba. Mahimo man nga magtubo sa aton esophagus ang tubo o kun ang tubo pakadto sa aton nga tiyan. Ang pagtubo sini ang may kaupod nga mild flu-like symptoms kaangay sang paghilanata, pagpalanakit sang aton lawas kag paghabog sang lymph nodes. Ano ang himuon agud mag-ayo ang cold sores? Likawan naman sa mga pagkaon sa makahanga, maasin na, citrus-based kag mataas nga sugar sang pagkaon. Likawan ang pagpanigarilyo kapag inom sa makahulubong nga limnona, kag likawan ang pagpusa siniya. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 44 minutos sa nakaligad sa tak nga sa isaga kag karon sa ato naman nga balita nga espesyal. Pila ka mga nagahandom mga abogado ang nagpakita sa mabasko nga focus samtang naghahanda sa bar exam. Gani matapos ang 2022 bar examination sang Pebrero 5 kag 6, nagkakahangawa man sa matawhay ang mga bar takers bangod mahimo na sa mga ini nga maka-enjoy. Kasunod sini nag-tweet man si Associate Justice Marvic Leonen nga pwede nang magjowa nga nagkakaganar naman sa ang positibo nga reaksyon sa iyang mga followers. Apang nalapawan pa ang tweet sang Associate Justice matapos nga gin-retweet sang bar taker nga si Nies Zabrido ang pwede nang manganak. Matapos nga isa sa kaupod sini nga bar taker ginkilala kay Melissa Albaran ang nagkuha sang exam bisan pa nga ini ang manog bata na. Apang mapagun gihapon niya ginsabat ni Albaran ang exam sa Central Philippine University sa Iloilo City bisan pa siya ang nagapasakit na. Bisan ang mga proctors kag mga tao sa command center sa Quezon City kag Metro Manila ang ginpahibalo naman sang iya nga kondisyon. Ginpasalamatan naman nga may ambulansya nga naka-standby samtang si Albaran ang yara sa exam venue. Gikan sa Haro, Iloilo, ang bar taker ang ginbiyahe padulong sa ospital sa Rojas City sa Capiz pagkatapos sinisabat sa exam layo-layo ba. Si Albaran ang nagbunag sang healthy baby boy la 6:38 sang gabi sang Pebrero 6. Galiman nga nag-tweet sa Associate Justice Leonen sa rin. Ginpalabot sini ang iyang paghanga kay Albaran. Payag ni Leonen nga una na nga pamangkot sang operations head sa command center sang naibaluan niya ginadala na ini sa delivery room kun na-upload na ang exam ni Albaran. Giliman nga nagpalabot sang pagtamyaw ang team sang Associate Justice sa panibago nga Iloy. Gin-congratulate man ini sa mga kaupod nga barristers kagiban pa nga mga netizens kay gintawag ini nga maisog nga babayi bangod dagko ini gihapon sa exam bisan nga manog bata na. Ginpasalamatan man ni Albaran paagi sa Facebook ang iya doktor kag ang ambulance crew bangod sa madinalagon sini nga pagbunag kag gintawag niya ang mga ini nga iya
Angels. Sa sunod pa diri, wala na dulan sa paglangaw mga natungdan bisan pa nga siya ka iya nga baby. Ang yara na sa ital-ital ang kabuhi gani nagapati ini nga wala siya nakasurvive kun hindi bangod sa bulig sa mga medical frontliners. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna nga 16 sa aga. Kagkaroon sa atin naman nga weather update. Ang northeast monsoon ang nag-apekto sa Luzon. Ang Cagayan Valley, Aurora, kag Quezon ang maka-eksperyensya sa magalumon na kalangitan nga may pagulan tugas ang northeast monsoon. Ang Caraga kag Davao Region ang maka-eksperyensya sa lapta-lapta nga pagulan kag pagpanagub tugas ang easterlies. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya naman sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas ang northeast monsoon. Ang nabilin nga bahin sang Pungsod na maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan kag pagpanagub tugas ang easterlies. Ukon localized thunderstorms. Ang northern Luzon ang maka-eksperyensya sa kasarangan tubtub makusog nga paguyip sang hangin sa naminhanas sidlangan. Ang nabilin nga bahin sang Luzon, Visayas kag northern kag eastern section sa Mindanao maka-eksperyensya sa kasarangan tubtub makusog nga paguyip sang hangin sa nasidlangan tubtub na minhanas sidlangan. Ang nabilin nga bahin sang Mindanao ang maka-eksperyensya naman sang mahinay tubtub kasarangan nga paguyip sang hangin sa naminhanas sidlangan. Ang baybay na may mahinay tubtub sa kasarangan nga pagbalod. Samtang sa ato naman antad sang temperatura sa Metro Manila 24 to 32 degrees Celsius, 2% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kapasugon nga 3 km kada oras, partly cloudy. Sa Naga, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 24% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin may kapasugon 5 km per hour, mostly cloudy. Kag sa Tacloban City naman, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 40% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kapasugon nga 5 km kada oras, cloudy. Sa Davao, 23 to 30 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 34% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon 5 km per hour, partly cloudy. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 7% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 10 km kada oras, partly cloudy. Ang adlaw na butlak las 6:10 subong idla mga aga kag magatunod na 5:54 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Martes, Pebrero 8, 2022. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Sandro Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Kag sa ato nga Bombo News Analysis, ang ginpadala sa isa kamakod nga tagpalamatis ang Bombo Radio Bacolod, inang ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, kag ini ang may tigulo, Farmally! Blue Ribbon Committee nagpagwa na sang sumari sa ila investigasyon sang maanomalya nga Farmally nga transaksyon, dalako nga mga isda sang kaso pasakaan nga ara sa ila mga puder kag palangakuan. Ang dako nga palamangkutanon kung ang hustisya sang banwa maagom tungod nga ara pa sila sa puder kagahom. Ang kaso sa ila palad ila lang palibot-libuton. Kabay nga hindi pa ulihi ang tanan, sang kaso dapat na sila pasakaan tungod nga ginkaka nila ang aton kaban, binilyon nga kwartang ila gintaban. Hustisya ginasinggit sa mga Pilipinohon, dapat ang nakasala bilangguon, agod magserbi ini nga leksyon sa mga kurap nga nagahingalit sa aton nga nasyon. Ang ina panguna-una nga pananawan ginpadala ni Leo Siralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Tips sagud malikawan ng insomnia.